Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Jam La City 4 na may gawing kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes panamantanan, senaryo anay sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayong gabi. Action Bray, mayong gabi, no? Mayong gabi sa aton mga disinersarya. Tagdaton dapat sang aton simpo sining nga gabi, Martes, karon Disyembre 7, 2021. Nag-influensya sa Gyapon ang shear line. Daw nagdominante siya sa low pressure area. Hari nag-apekto sa eastern section sa Bisayan, particular sa eastern Visayas, Siargao, probinsya, Surigao provinces, no? Dinagat Island, kag Davao Oriental. Ang ilang at simpo, may magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta, ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob shear line, ang influensya sinigina of dan sang trough, sang low pressure area. Kag ang northeast monsoon naman, isa ka weather system naton, ari nag-aapekto sa Luzon, kag sa iban man nga bahin diri sa aton sa Kabisayan, partikular sa Aurora, northern portion sang Quezon, lakip ng Pulilio Island sang Camarines, norte kag sur, kag ang Catanduanes nga magalumon ang ila kahawaan, may mahinay o kon manipis lamang ini nga mga pagulan. O kon pag tulutaliti, lakip man ang Metro Manila, Northeast Monsoon, Japon ka influensya dito sa iban nga bahin sang Luzon, kag sa iban man nga bahin diri sa aton sa Kabisayan. Lakip na kita diri sa Western Seaboard, no? Particular Western Visayas, Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, kag ang madulot nga chimpo sini amo ni mabatyagan ta karon, isolated lang nga pagulan, may hinay kon maripis nga mga pagulan nga magalumon ang kalangitan, may asa sa magalumon man ang kahawaan, northeast monsoon sa Gyapon. Kag ang coastal kag wind condition sa iban nga mga lugar, sa seaboard sang nasidlangan nga bahin sang Mindanao, kasarangan na sa may pagmadlos nga huyop sang hangin nga may direksyon ini namin na nakatungdan, kag may kasarangan hasta nga mabalog ang ila kadagatan. Ang iban nga bahin man sang Mindanao nagapabilin sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga magahalin ini ang direksyon sang huyop sang hangin na aminhan pakadto na aminhan makatungdan north to northwest nga may makanay hasta sa kasarangan lamang ang kadagatan. Diri sa aton kag ang Luzon,
Ari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos man nga huyop sang hangin, magahalin namin na silangan pakadto namin northeast to north ang aton mabatyagan sa kabubusan sang isla sang Negros. Nagtaas lang astronomical tide ta sa subong kay tungod nagamadlos ang hangin. Ang kondisyon sa aton karagatan nara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya nga may takos ni 1.2 hasta sa 4.0 metros ang aton astronomical tide. Kag sini nga gabi ang aton nga hunas karon alas 9. Alas 5:39 sini nga hapon naghunas 0.4 ang takos ang kanabawon kag ang tao magabalos alas 12:38 karon sa kagahong tungang gabi aksyon rhino 2.0 baw perti kadalom. Kag alas 5:23 sini nga hapon nagpahuway si Haring Adlaw. Magpakita ini siya alas 5:50 buwas sa aga. Ari hit subong 25 hasta 31 degrees Celsius. Ma-equate nato na sa 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, nilakas nga ato nga tempo sa aton monitoring alert and warning system action right. Muna, no? Medyo kibot ka lang, kalit lang nagbubo si ulan sa gabi. Gani, ano? Niya. Isolated lang. Dugay-dugay, way naman eh. Tulot taliti lang. Hambal nila kuno kung way ulan, way man baha. Wala. Ipis ni. Dili sa Bacolod. Lantawon ta. Kay daw ang formada sang damol-damol nga galom diri sa Northwest Pacific daw nakita naton kag ina. Lunes daw fit sa 13 na mo Lunes. Dason matahaw siya sa mga Martes. Wibes kag Biyernes daw harang naman daw siya masaputi daw bagyo gini siya siguro. Okay. Daw kulapan niya gid ang Eastern Visayas, Northern Mindanao ka Southern Luzon, action right. Sige, mga muyo lang ta nga maglihis naman ni sa liwat Sir Gan. Amo na aton pero may masarangan na gid mo. Kay kon pwede lang ni sila dakpon sa pag-asa, duga ay na ni sila pinang lampos sa pag-asa. No. Sir Gan, salamat gid mayong gabi. Mayong gabi. Yes, sir. Thank you, sir. Action firing line. Preparar gid as always, ano? Imagine mo na, grabing init kay na tapos sibong nga gabi ang bubo sa ulan ni sa Bacolod. Do ginaula lang halin special. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Full Up and Standard Chamla City Jess na subong nga adlaw Martes kita. Yari na sa Disyembre 7, 2021. Action firing line. Mayara na gid lamang kita sa 18 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 25 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibago nga pagpanghangkat sa aton sini kabuhi amo ang 2022. Action firing line. Bukas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mensahe. Ang pamangkot ko sa buong gabi, simple lang niya, para may participation kamo dira kag alaan kurman kag komentarista, komentaryo man kamo, ano? Ang pamangkot ko lang, ano ning style ni Senador Bongo man? Nagapanawagan siya sa mga supporters niya nga hindi na sangsagi kampanya sa iya. Untatan ang pagpanakod sa mga posters, sa mga campaign materials or mga tarpaulins rather, kag iban pa dira mga billboards kay ti maatras ini siya sa pagpapili bilang presidente sa 2022. Pero ang pamangkot, wala pa man siya nagkanto sa COMELEC agod i-withdraw ang iya sini nga kandidatura. Di daw kalibog ulo ta daw ano naman nga style ini. Action firing line. Kamo abilan taw kung ano nga style ano ini nga sahi abi kay ang COMELEC gahambal. Dapat kung gusto niya mag-withdraw kag hindi malakip ang ngalan niya sa baluta, dapat subong palang withdraw na siya.
Inabalang may ara gid sang signaturin niya nga naga-withdraw siya or why na siya ngalan, hindi na siya magpapili pa sa pagka-presidente. Amo na nga simple. Abi ka mo lantaw, ano naman yung mga gusto matabo nila man? Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, top las 10 o kon las 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga linagumba nga balita kag kaulumol nga balita sa aton sini nga pagpangalagad? Medyo pasensya gamay nga kon nga dila gasapdola pero ti kaya non tani no. Sa syudad sa Bago may gin mission kita kayna. Sining isa ka special report nga isa iya ka nadakpan sa drug buy bust operation allegedly nag-akusar sa katapo sang kapulisan sang Bago City nga inisya kinastigo mga kakson. Aksyon Firing Line. Ipabati tang tingog ya karon eksklusibo diri sa Aksyon Radyo Bacolod kag ang gilayon nga sabat sang hepe sang Bago PNP. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita makaksyon baw maghalong gid sa mga inom-inom kay bisan abyan mo lang amo ang mapatay sa imo. Aksyon Firing Line. Dito iya sa banwa sang hinubaan mag-amay pinanglabo sang kilala man lang nila upod sa inom. Ang amay may pila sa ulo kag sa liog, ang bata sa ilong. Ti subong ginabulong ini sa ospital ho. Aksyon Firing Line. Naglalisay lang sa topiko. Kung anong topiko tiway pa naton manabalan. Ang ligad to dito nga lugar man sa Surman nga naglabanay ang mga tapasiro bangod gid lamang sa bakuna. Aksyon Firing Line. Ambal sa isa ka tapasiro, oy pa bakuna ka na to. Kay kung di ka pa bakuna, di ka nakatapas, di ka nakaubras kampo. O, nakakig ang isa, hasta pinanglabo. Aksyon Firing Line. Sige, diri sa Bacolod Bakaksyon kay nasang aga na batian diri sa Action Hotline, ining pagkasapo sa isa ka lalaki nga ginpatay na naman kag giniwigit dira sa may mini nga basurahan sa may barangay 2 sa Bridco area. Aksyon Firing Line. Ang pinaka suspect karon nga ginalantaw sang kapulisan based man sa investigation nila with the family of the victim. Amo ang live-in partner sang biktima. Abi check tani abe. Aksyon Firing Line. Bastar tanay karon nagdugay makaksyon kon ano ini kag karon ang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial with Aksyon Marlon Hinabia kay ginahulat makaron sa Kapitolyo Provincial ang advice sang DOH sa paggamit liwat sining nagkala-expire nga vaccine no diri sa aton sa Negros Occidental. Expired na gamiton pa. Aksyon Firing Line. I-check taman karon ang mga balita gikan sa syudad sa Bacolod mga kaksyon with Action Dale Salazar no kay na nagpamisyon kita kuntani sa Alangilan National High School kon kumustang nga mga kabataan ta sa day 2 sa ilang face-to-face pilot testing diri sa aton. Aksyon Firing Line. Sige, sa Bacolod may masubra iya 327,000 ka mga botante sa 2022 nga eleksyon. Ba, damo na no? Aksyon Firing Line. Kag 911 operator sa Bacolod, CDR RMO, natala na ipaidalom sa training sa masunod nga mga simana mga kaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ama detalye sila karon isa-isahon ta sa mga balita lokal mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Diri kita anay sa mga balita sa national, kwanta lang niya, ay may himayon talang ni para at least may update man kita. Sa balita national makaksyon, si Senador Cynthia Villar, nagahingyo sa aton sini nga mga mangunguma, kakon pwede magamit kita sang organic fertilizers o kung mag-compost kita sa aton sini nga mga pananom sa duta ta para hindi na matamaan kagamit ang duta ta sa mga imported nga mga fertilizers mga kakson. Aksyon Firing Line. Kagway labot nga imported ina siya, dugay makaguba sa duta, ini mahal ang mga abuno subong. Grabe nga pagmahal. Ambot kung ano ang solusyon sang pungsod Pilipinas kaya nag-aagunto subong iya. Ang aton sini nga mga farmers mga kaksyon, ngati kamahal sang sinako sang abuno, pero kung makapatubas na sila, kabarato sang bakal sang ila patubas. Aksyon Firing Line. Dugay-dugay way nagita di production nga aton. Masalig na lang gigita sa mga importation. Kaya kun kita diri, duway naton nga tagaan halagang aton nga mga farmers diri. No? So, kabay pa nga matalupangdan kita sa gobyerno, galing subong daw sako sila sa COVID,
kag masako sila sa pamulitika. Action firing line. Di kung si Villar pa, mag-compost ka muda, no? Sa inyo sila nga mga pananom. Ano mamigsagi tada ka compost abi ano? May abono mo kung tani, gali ka mahal man, no? Hindi lang guro anong mga technology subong nga pwede magamit sa gobyerno man nga magka-compost kita. Action firing line. Ay, pero tinga problema. Si Villar, amo ni ang nag-uyat sang Committee on Agriculture. That's why nga sako panghatag ya sang mga machines nga gamit sa pang-agrikultura. Action firing line. Sa ibang nga balita mga kaksyon, sa nambal ko na kay na Senador Bongo, nagapanawagan subong sa mga nagasupport sa iya. Nga kontani untato na ang pagkampanya sa iya sa pagpapili presidente. Action firing line. Siya, ang mga tarpaulins nyo, mga posters, mga billboards, please lang, untata nyo na. Ang mga supporters niya, nga nagakadto to sa may Intramuros, sa Comelec dito, adlaw-adlaw, nagasinggitan to nga hindi ka mag-withdraw, ginapapuli ni Bongo siya, oy, pluli mo to! Action firing line. Hindi na ako magpapili bilang presidente. Sagi pa kamoy kadto da sa Comelec Intramuros. Pero hindi literal nga mo naging mention ko baga daw mo na. Oy, pluli na kamo to. Hindi na kamo sagi ka konda kay ba karon ma super spreader pa kamo da karon sa aton nga COVID-19 nga ini. Action firing line. Pero ang Comelec nagahambal until May 9 pa nga pwede maka-withdraw ang isa ka kandidato. No, until May 9. Tidamo man na nagapati nga base dramatization ha. Drama-drama naman ini ni Bongo kag ni Presidente Rodrigo Duterte kay kung gusto mo ya mag-atras nga way kay nag-withdraw sang imo sini nga kandidatura tos Comelec. Action firing line. Sagi ka lang niya kalawag-lawag na or we don't know. Ako mismo personally, hindi ko mag-gets kung anong gusto matabo nila sini nga ang sagi ka huluhambal nga mag-atras nga wala man lang mag-withdraw sa Comelec. Because as long as nga wala ka nag-withdraw, gina-consider kagyapon nga kandidato. Kung ako sa Comelec, ibutan nyo ni sa nuisance candidate ni si Kwan, si Bongo, kay daway man ni Claro. Action firing line. Ano pa ang hulaton sa Comelec naman kung maginamo malang sini nga way siya gana nga mag-withdraw to personally sa iya kandidatura o inuisance nyo ni, ilakipan nyo na siya sa mga nag-file da sang pagka-COC dira, mga kaksyon nga hindi man hindi ma-consider bangod sa ila sini nga kapasidad. Action firing line. Sige, hulat-hulaton ta na. Si COVID-19 sa Pilipinas, mga kaksyon, subong adlaw, pero tiknobo, 356 subong adlaw. Halin sa masobra 500 kahapon nga kaso. Action firing line. Yara na lang sa 29,206 ang aktibo nga kaso, kag ang patay 49,591 mga kaksyon. Action firing line. Pero kagabi sa sa palayag ni ITOC Ordination ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang isa ka persona like Father Nicanor Austriaco nagpalayag may koneksyon sa Omicron. Ngati hindi gidapat naton pagkabalakan. Action firing line. Kay si Omicron, hindi siya tuman ka delikado pero madasig lang siya maglapta, no? Bangod sang iya sining kapasidad. Pero hindi dapat kulbaan. Mas kulbaan pa si Delta variant sa sakay Omicron. Action firing line. Kagabi si Father Nicanor Austriaco, molecular biologist and Octa Research Fellow ni siya. Ang nagupod kagabi kaghatag sa iya sining pananawan sining Omicron variant sang COVID-19. Action firing line. Kanami sa explanation niya, ginisplekar ko na ni Kayna sa aga sa action hotline sa Omicron nga ini mag-action. Kagabi, pagkatapos niya sa explicar, nag-istorya si Presidente Rodrigo Duterte kag ginaduso siya ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibulos bilang DOH Secretary mga kaksyon sang Pungsod, Pilipinas. Action firing line. Pero dito mismo ining si Austriaco nagpalayag nga hindi siya interesado. No, hindi siya interesado. Kag may nagapabili ng iya sini pagpati nga ti ara si Dr. or si Duque Makaksyon Francisco Duque III nga ti na kuha niya na trabaho niya ang iya sini nga trabaho mga kaksyon. Action firing line. Ilan tawon ta niya kay kung si Duterte yung pangbalan
pambalon, si Duque dugay na nga gusto mag-resign. Kay si Duterte lang ang nagapugong suno sa iya. Ti subong kay may nakitaan siya nga may capacity man like Father Estriaco, ginitrodo siya kagabi. Pero si Father hindi siya. Action firing line. Hindi ka, si Duque lang ida. Ini ano why don't naman ano naman yung kadramahan ini? Kabalo naman kita nga si Duque sa dalam siya sa administration dira sa DOH ang corruption allegedly sang PhilHealth kag pamakal sa mga PPS nga ini sa pharmaceutical Pharmalito bla amo ning ginaimbestigahan sa sini nga mga tinion. Action firing line. Sige, ari ang balita nga akon yuhum-yuhuman kaina. Kay sunod sa report makaksyon, diri makaksyon sa pungsod Pilipinas subong, ginatagaan sang tsansa ang mga nagkala-expire nga bakuna nga magamit paliwat. Suno iya sa otoridad. Action firing line. Ang otoridad nag-allow nga gamiton sa gihapon ang na-expire nga bakuna, mga kaksyon. Isa diri sa ginalanta o maning Pfizer, no? Kay may ara sang stability study nga himo diring Pfizer nga pwede siya ma-extend tub-tub 3 ka bulan. Action firing line. Ang palayag diri mga kaksyon ni DOH Secretary Francisco Duque III nga nag-istorya man siya sa AstraZeneca. Agod nga pamangkuton kung ano ang posible nga i-inject sa gihapon ang ining nasambit nga bakuna even though nga ini ang expired na. Action firing line. Sunod din kay Undersecretary makaksyon sa DOH nga si Mirna Kabutahe, National Vaccination Operation Center, no? Nga naistorya nila diri ang ining mga pamuno sang bakuna kag pwede siya nga i-extend sa 3 months. Tingako lang diri binalibog. Kaya like for example, tagaan, kaon ka noodles, pagkakita mo, expired siya. Pagkakaon mo, may batyagon ka. Action firing line. May maglain siya mo da, kung ano nga expired niya mapagkaon, or maglulupoy kay mo, yapasin siya sa panihapon. Action firing line. So, ginabasura na lang ganina, no? Kag kung magbakal ka rin, na-check mo ang expiration date niya, sa nung expiry niya sini. To make it sure nga hindi maglain ng lawas mo kung kakaon ka sining mga expired nga pagkaon. Action firing line. Pero ining bakuna subong may ara sang extension. Like for example makaksyon nga ang istorya ining paggamit sang expired nga bakuna matapos nga diri una sa Negros Occidental nag-expired ang 14,000 ka doses mga kaksyon sang bakuna. Action firing line. Amo ni subong ang unod sang balita ang Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon. Action firing line. Daw ka kulul ba ano? Away ko yan nag-hadlock na sa inyo pero ginaihimplo ko lang kung expired budlay na nakaunon mo pa. Action firing line. Pero sunod sa mga otoridad pwede. Iti authority gyapon, no? Authority gyapon. Ang aton sinabasihan diri kay silang may ideya sinimo. Action firing line. Pero dali gid lang balamang aksyon kay diri sa Negros Occidental. I understand ining 14,000 ka doses mga kaksyon ara dira sa probinsya sa cold room. Kag waiting for the guidelines and information or communication from the National Office and DOH kung magamit pa sini o kung hindi pa mga kakson. Action firing line. Negros Occidental ha. Anyway, sige check ko ba si Action Marlon Hinovia sa Sirima Tinion kung kumusta na ni. Kaya nga ato lang naman diri ginalagas ano how sure kita sini sa amo sa nga sitwasyon. Kay expired man ayhan. Action firing line. Expired man ayhan. That's why nga kay napang pangita ko kung sino nga doktor nga kung sino pa-explikaron regarding sini. Pero yan pretty sure nga ni mga doktor nga pribado nga hindi involved sa gobyerno
hindi gini sila mag-istorya regarding sa Action firing line. Oo, sige lang, kay pa amat-amaton talang, unahon ko lang na plastar ini sa probinsya. Provincial Capital reports. Balita na Action Marlon, hinabia dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, mayong gabi. Aksyon na ba mayong gabi, wait and see ang sitwasyon sa mga tao nga nagahurat diri sa Negros Occidental kung wala nano ang pwede nga himuon sa siring nag-expire nga mga 14,920 ka doses ang AstraZeneca COVID-19 vaccines. Wala mausar aksyon na baray kay naggalampuwas na sa expiration date sini Aha. nga November 30 bali nagligad nga Nobyembre 30. Hindi basta-basta aksyon na baray ang pag-dispose sini pananglit nga amoy man na sa ulihi ang instruction kay magkabigiding biological products. Aha. Daw sa akon aksyon baray paghibalo una ining best or first time ining natabo diri sa Negros Occidental nga mayara sang COVID-19 vaccines nga nag-expire nga wala usar aksyon na bray. Ang ining AstraZeneca tiniburuan taraban isa ini sang pinakadabo nga supply nga nagabot diri sa probinsya ko madunduban ma-supply ang unagid gani iya nga unagid nga sahi sa nga bakuna Aha. nga nagbantog diri sa Negros Occidental amo ning AstraZeneca. Okay, damo pa nagining baklon sang probinsya kag Bacolod. Action Mar mo. Correct, amo ning ginpainan kwarta sa damo nga mga local government units sa buong Pilipinas. Dito sa NCR, kumaduman magsupra may LGU ganito yung nagpain nagsumpray sang bilyones pesos Yes. gani mo, di ba? Tay ang AstraZeneca sa kasagsagan gid sang bakuna, amo ning pinaka the best na ginlantaw nila nga dasig kag tati Action Mar, ikumpara mo siya didto sa Pfizer nga jutay ang pag-produce niya kay ti unahon of course sa Amerikang ila didto Action Mar mo. Correct, kag isa ka vial action bray 10 doses nimo ang AstraZeneca plus amo ni sa ang so far una nga sahi sang COVID-19 vaccine Aha. nga ginatagan sa gilayon sang UA. UA, ang Emergency Use Authority Aha. sang Food and Drugs Administration. Isa sumbra na mo sang ginakinahanglan antes tugutan nga magamit turok ang COVID-19 vaccine. Kinahanglan may rasang Emergency Use Authority halin sa FDA. Basta sa dika amo gining so far ang sumbray pinakaunang tagaan amo ni ang kabangdanan kon nga amo ni una may gingamit sa pila ka mga pungsod sa kalibutan. Yes. Alin dunduman ko hindi action price sa dika unang nagamit sa Pilipinas Aha. Sinovac. Sinovac. Oo. Sa Sinovac to alin sa pungsod sa China. Pero Action Mar dali gagawon ta kagamay. Si Sinovac gani millions of doses na pero why man nagkalapanos no? Manggani. Nga damo man nga pameriphe sina kita mo to sang 3-day national vaccination to sa may Luzon area. Nga may mga utod ta to nga nagpinauli pagkakita nila nga Sinovac iturok sila hindi islaya. Siguro action bray ang Sinovac ka nag-inapot ang sobray daw nagdinit sa bala. Aha. Samtang nagapasunod ang ikapat nga quarter sa mga 2021. Aha. Ang uso ang sumbray nga naginabot sa bongya amo sa gihapon ang Pfizer kag AstraZeneca. Kag ang Moderna no? Moderna pagkadakson na bray no kun ano ang rason ayhan intagaan na sa ang gintagaan aksyon ayhan ang mga LGU nagareklamo nga hindi na sila sa Sinovac mga balbastada. Para ang rason nga ang Pfizer, Moderna, AstraZeneca ang tamo nga naginabot aksyon na bray. Yes. Palikanta ang istorya parte sa AstraZeneca. Aha. Ginahulat subong kay ang final instruction aksyon bray suro kay Dr. Claudilia Josefa Tabilio mo ni sang in charge no sa COVID-19 vaccines distribution dari sa Negros Occidental. Aha. In charge siya sa Provincial Health Office Cold Room Facility. Man, ang Cold Room Facility in talana ginagsumpray nimo isa ini sa hulot nga sa diin dara action bray gina store ginatago ginatatap sa maayo
ang mga nagainabot nga COVID-19 vaccines diri sa probinsya. So kung mo kay ining 14,920 doses ang AstraZeneca expired na action bray, gin separate gin isang provincial government, baligin in painan sa action bray sang lain abi ang standayan. Storage facility kay para nga ma-sure nga hindi sa masalaan nga hindi sa mag-impon bla taban nga manug-abot kag nag-aabot nga daan ba nga hindi pa expired. Yes. Ara da subong nga sobray way pa kay kung magambal ang DOH Central Office nga i-dispose siya ang matabo sinakson bright mayara sundon nga protocol mo. Nakitaan ko sa mga gabi nga dito ang sumbray sa Malawi. O sa Malawi, siguro gamay ini sa nasyon. Sa Malawi ang sumbray nagligad nga bulan sa Mayo lang gin pangsunog nila ang sobra 20,000 doses sang expired doses sang AstraZeneca vaccines. Tina dako ang question na diri sa aton nga ipagamit pa na nga dito pinangsunog na gani ho. Kay ang balita ang sobra diri sa Malawi bla. May ara sang conflicting advice. Duwa ito sang klaro. Galing kayo siguro nag-decide ang gobyerno dito sa Malawi. Sinasunugan na lang na, hindi pa basi butang pala. Mga conflicting advice po silingon, luwa pa sang klaro. Sumay ko bala, pwede ba magamit o kung hindi na. No? Puro ginsunog galing niya dito sa Malawi. Amo man ang sumbray sitwasyon diri sa ato sa Negros Occidental. Information nga nabato ni Dr. Pabilio, initial pa lang sumbray mo, ang report ka nabato niya nga dako ang posibilidad nga ining 40,920 doses ang expired AstraZeneca COVID-19 vaccines pwede pa magamit. Okay. Kaya may ara sa ginatawag nga life na to? Shelf life. Amo na sa sumbray ang sa mga produkto na sa mo. Ginaano bla ang kalawigon sa isa ka produkto o kon bagay aksyon na bray Or pwede pa sa gamit na puslan shelf life or lifespan niya abi pwede pa ma-extend. O bisan pa aksyon bray nga naglapaw na sa original expiry dates ang isa ka produkto ang bagay o kung pati pagkaon nagsumbray muna sa gali isa diri gini ehemplo ang shelf life sang pasta no kaon so galing kay ining shelf life ni nga tinaga ni dili nagtutok ni sa COVID-19 vaccines aring bot silingon niya magampal ka nga shelf life makonsider pagyabon remains usable, fit, and consumption. Pwede mo siya magamit yung action mar po ang pamangkot dira until when ini siya nga magamit pa basi maglalapaw ini way takbalo action mar how amo nang budlay isulod ni balaya sa lawas action mar mo. Man may mention to kay na sa interview namon si Dr. Pabilio Silingya once nga mag order ang DOH Silingya laban-laban basi ang extension niya sa 3 bulan. Okay. Mga 3 months action na bray. Pero hindi pa na final kay waiting pa ulat pa sa instruction na rin sa DOH sa ato sa nga provincial government na sa Negros Occidental. Man dito sa inaginambal ni Kabotahi nagliga nagsumbray ng Biyernes sa Sabo. Nagliga Biyernes na nga siling niya posibilidad nga ang ginhimo sang gobyerno sang Canada tundon man diri sa pungsod sang Pilipinas no kun issue sa COVID-19 vaccines nga expired ang paghambalan. Kay dito sa Canada action na bray gingamit na nila to ay may ara sila gisangin basihan man bla ini ginatawag nga scientific evidence. Muna sa Pilipinas I don't know kung
paano nila ang problema sa Fridays, paano nila makumbinsi ang tao nimo? Amo na da, kay una pa lang, wala pa ganin nagkala-expire ini, ang tao ayawan na taganoy nga magpabakuna because of hesitation, may mga zombies, may mga mapatay ka after how many years, may ara na lang religious belief and iban pa. Pagkatapos, subong iturok mo yung nga nagkala-expired na action mar. Jesus ko. Ang lang tao sa iban nga siling nila, bago sa issue sa na-expired nga AstraZeneca, basi kung magsaylo ang sobrang atensyon blasang wala pa nagpapakuna kag plano magpapakuna sa AstraZeneca. Ano sa Sinovac magsaylo sa AstraZeneca. Sa uli pagkabalo nila man ko sila ano na dok ang COVID ang vaccines ko ano na AstraZeneca. Ay basi mo na dok ang ginambal do expired. Hindi lang ka. Ano bla? Ang mga boosters sa mo ning balantayan, action mar. Ano man? Kinanglan ni sang aton nga kundi subong na interview ni si Doc no sa cold room dira pang iya malantuya ang ginesplicar dira ti amo ni situation dire pero kinanglan guro sang aton guro mga doktor pagid ibanda to explain further regarding selection mark kay sigurado ko ang kakulba sang tawo ni subong may 3-day national vaccination pa naman kita 15, 16, 17 second batch ina basi din ni magkalalagto nagid kay basi ibla maghuna-una sila nga basi iturok sa aton da 14,000 iya ka expired nga AstraZeneca action mark? Naman. Ato lang ko na sombra, mas maya maganda nga tiprano pa wala. Tuhaw ining problema, kay para na sa ulihan sombra, mapalanan nila, pala nila na mo kung lapit na lang expire ang inang sahi sa bakuna na. Coordinate sila sa DOH Regional Office. Nagtiplano pa sombra, maka-instruct kayo ng DOH. Amo lang ginapangita, dito na pagpadugayon, ini kay sa nambalta na, dako ini nga pagka-confuse karon sa tawo kung diin ano dapat ang gamiton para sa ila kay nga hindi balas lakita kung anong ginakwaan nga vial da sang ilang bakuna ang makitaan sa magpabakuna dagom na lang kag gintuslok sa imo nga abagak sumar. Galiman. So, siguro ako lang sombra, hindi na malabutan December 15. Magpagawa na siya sa final decision na. Ang ato sa nga DOH Central Office, tag sa opinion man sang taga Food and Drugs Administration. Correct. Amo nang hulat-hulaton nato na. Ari si Dr. Pabilio. Okay. Ang vaccines are being kept sa storage facility. Nahulat lang kami sa signal or whatever instruction from central office. There's a possibility that it could still be used. Ako na ginahulat na ako. Depende sa UA nga ipagbuas ng FDA mo na Emergency Use Authority. May harapan kami na sa ibang na vaccines na kung minsan if sa date sa label is nakaputang expiration date in a date, nag-add on sila kung basta makikip mo lang siya sa proper storage facility, pwede siya na-extend nila siya for 3 months. Sinahulat na mo, kung anong final instruction from the central office regarding this vaccine. Being done now is sinasabo siya. Nakita ito pa na reaksyon, Bray, nga dapat man i-plaster mayo sa ato sa mga nagabaton dari sa bakuna. Sure man nila nga malawig-lawig man ang mga nadlaw nga lato natin sa expire bla. Correct, kinaksun. Tungtong ka November 8 ni na-receive. November 8 na-receive sa Negros Occidental. Di siguro mas tulog temprano ang sumbray nga na-receive sa Pilipinas. Matanda para sa Manila mo. Okay, ang balgin na nagligan to ni Doc Zifard Kailian. Wise laya kabalo kung kaisa nga may nagainabot di. Example B, subong nga gabi, tiksa lang sila, dugay-dugay may maabot na da. Amo na bita o hindi nila ma-check bala action mark kon bag-o ini o kon manog expire na gali. Daw mo na mga sitwasyon? Okay, why choice ang provincial government kundi sugaton, hakoton, kag dunong sa cold room facility. Di man action mark pwede nga balibaran nila mo. Inadonasyon na alin sa gobyerno nasyonal ba siya magsunggod lang ang gobyerno nasyonal na tagaan na kabuday, balik nyo ba? Ti subong guro dako nga question sa mind ni Presidente Rodrigo Duterte nga anong tabo sa Negros da why nyo ni nagamit how? Depende na sumaray sa pagplaster explanation sang mga tao dari sa Negros Occidental. Kay sipon to, November 8 na receive sa Negros Occidental
expiration date November 30, tiyang 30 buhinanta 8, Aha. 22 kadlaw na lang sumray, dapat Kadasig. yung gawon gid. Oo, yawan patadaan pilit sa tao na. Dapat mga tag duwaman ka bulan bla pag-abot di abos mo pag-expire action bar, no? Man, Oh, 45,300 doses Action Bryan nagabot November 8. Ang nabilin nga way magamit pa expire Aha. 14,920 doses. Bate, kola, to talaton ta na no explanation, siniti, ang pangabay taman lang sa probinsya da, kung hindi gid man pwede, hindi ha, hindi nyo gid pagamita, maluoy kita sa maturukan sinigang magkala disgrasya if in case gid man. Kaya sa Action na Bryan. Muna Oo. update, ngot sa siring balita, expired AstraZeneca vaccines. Ang ka-aksyon yung gikan sa Capitolio Action na maring hinuvaya mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon, balita kag serbisyo sa masama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action Bar, balita gikan Kapitolyo Provincial, nadulong sa aton sa D3 Bayoduna. Firing line. Amo man lang aton mo. So sa aton sining mga otoridad, mga kaksyon, nga naga-monitor sa Ribatinyon na buligan nato ng aton nga pumuloyo. I-explain tani sila, no? Tonight abing oras ko medyo kakulabos kadrag ko sa ibang nga balita. Sige lang, kay may time pa ta nga makapangita kita sang resource person naton, most likely taga DOH gidapat ang interviewon ta diri. Action firing line. Kung paano nila ni makonbinsi ang tao sa sining nga sitwasyon. Oo, kay kung tani ining 14 mil nga ini, nga nagkala-expire nga ini, hindi ta na lang niya pagamiton, ang tao mas makumbinsi pagid. Di pagamit mo yung liwat iya, kay pwede pa, may shelf life, galing nga ginatawag, budlay na to na ipaintindi sa mga tao, mga amo sila nga mga sahi, isang palayag. Action firing line. Although nga ti mga tao, to subong nga mga utod, na mga educated na ni halos tanan. Pero ti nahabo, pagyapong nga ni nagamanol-manol sini, even me, nagamanol-manol pa ko sini mga bakuna nga ini, bisa ano nga research ko, ano nga binasahay ko sa matagadlaw nga tanan, not 100% nga kung ano ginawa situation sini, mga kaaksyon, ano, iyawan patadaan niya ka-imbita sa ilan ni, pagkatapos subong, ipabakuna ta pa ang expired na. Action firing line. Amo nang aton diri punto, no? Pero way ko gahadlok sa mga utod na subong gabi, kay kabalo ko nga aton gobyerno, hindi gyud na sila gusto nga pamatyon guro kita tanan sa Pilipinas, Action firing line. Galing kiti may ara sa mga pagtuon sila eh. May mga pagtuon sila nga dira kita magasandig mga kaksyon. Action firing line. Pwerte. Anyways, ari ho, kay sunod sa report na mga kaksyon sa 23 iya ka mga highly urbanized city sa bugos nga Pilipinas. Ang nadala diri sa Western Visayas only one city gid lamang. Amo ang Iloilo nga ini sila ang ara na sa ginatawag herd immunity. Action firing line. Naglalapaw na sila sa 70% nga nabakunahan nga population nila dito ang syudad sang Iloilo, mga kaaksyon, no? So kita diri sa Bacolod kag Negros, layo-layo pa kita. Plus pagid sibong expired nga action El Rey ho. Sino pa mabakuna sa ni magkadlok sa taos na Action firing line. Ay sus ko, pero way tayo ginaunahan ang otoridad. Klaruhon ta lang ang aton probinsya sang Negros Occidental, nagalibog maning ulo nila subong. Nagalibog man ni ulo nila kay nga mo nagkalanabo. Hindi man isala sang Negros Occidental kaysa explanation action Marlon, nag-abot ining mga bakuna ina diri, inabalang 22 na lang kaadlaw ang nabilin, nagakipaw-kipaw na sa gali, may expire na. Action firing line. Di dapat pag-abot sa Metro Manila, pag-abot na dihalin sa ibang nga pungsod, pinanagtag na ni dayon, gipang distribute na ni dayon para kuan magkalaubos dayon kag may bag-o na naman. Ano nga ginagamos pa nila tos Manila na Action firing line. Oh, sagi pala katago to. Ay nano nga sitwasyon pagkatapos na mahulaan pa rin sa probinsya. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon nagdugay, i-plastar ko ning balita sa syudad sa Bago. Sining isa ka lalaki nga nagpa-interview eksklusibo diri sa Action Radio Bacolod. Ngayon siya ang ginkastigo allegedly sang pulis nga nagdakop sa iya. Kag ang sabat gilayon sang hepe sang Bago, mga kakson. Action firing line. Parang nga bahin sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon
halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis gina pangtiro gina pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow. Maayong kabilang sa mga kauturan ta nga nakatutok sa Limatinion, Milili Oligo sa Bani Cave dira, si Georgia Gargasiran. Good evening, so bright talakas ang signal ko di nami pa-action. I-plaster mayo ng cellphone mo da. Jose Pacifico, good evening, so bright, watching live from Sitio Ambacan, San Enrique, Villalba Lupez and the Rasco family. Si Jose Oy, nagamonitor sa Block 17, Barangay Bata. Idilaw sa Nanay Isabel sa Victorias, si Milili Oligo, nag-greet niya si Madam Star, si Star, Ma'am Vanessa Star Mio, Jinky de Lagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Henida Ordunes, Virgil Pindas sang Celine Holmes, naga-monitor gid sa Limatinion, God bless. Jigo Val, sir, watching live kami diri Barangay 1, Poblasyon La Carlota City, Upod, akon asawa Inday, God's will. Salamat. Si Marnie De La Serna, good evening, Sir Brian, watching from Barangay Tapi, Cabadcalan City. Merry Christmas, Sir Brian. Ana Sinoro, Araman, si Mary Grace Ignacio sa Hong Kong. Araman, naga-monitor si Nordi Arivalo sa Hacienda Salamanca. Happy Fiesta sa taga Hacienda Salamanca para buwas. Oy, may fiesta to si Madam Eva Gradas Baterna, Araman. Jerome Arroyo, may gabi sa Bray. Si Senador Bongo, dapat na iya withdraw na siya kay nagpamidya na siya, hindi siya mag labugayon ang politika. Gusto na, labugay. Hambal ni Nanay Ana siya, iti gapapansin lang na iya, drama. Si Bambi Serrano, Defensor Araman. Imbonjo Campo, si St. Rose Aspan Canoy, Georgia again, scriptwriter si Bongo Action Brian himuan siya story of self niya para magpating mga tao sa iya. Pahuway siya guro sa banga, mas mayo pa. Guba gid ang ilang akwa, no? Guba gid ang ila sini nga reputation sa mga obra nila nga atrasabante. Vicente Maglaki Jr. Action Brian, naga-monitor ko rin City Heights. Pakita mo lang Vice Mayor Manuel Nene Vera sa La Castellana, nga papili alkalde. Sige, thank you, good sir. Pero next time, sir, doon di ko na malawag, sir. Pasensya, sir, bawal sa amon, sir, ha? Okay, sige. I hope nga maintindihan mo ko, sir. Si Baby Beligorio or Gregorio Yulo, naga-monitor sa Poblacion DSB, and salamat, git. Josephine Celeste Taiko, naga-monitor man, Celeste Colango, Bibar, Villanueva, Midalia, Mila Rosa, Homesite. Thank you. Homa Lumina, naga-monitor man, si Jacqueline Marinho, from Maynila, Balot, Tondo, pa-shoutout na sa mga anak ko sa Boulevard, Barangay 13. Josephine Celeste, si vendor kay kon may kwarta ka, Pfizer na inject, kon pigado ka, Sinovac. Bisan sinsos mo pa Action Brian. Tuwag ka. Si Jamil D. Florendo, naga-monitor man, God bless. Si San Alvi de la Peña. Okay, thank you, Ged. Nerwin Sakmar, thank you. Nanyo Lench Araman. Melvin Peñafiel, Melili Oligo again. Christine Minyes Villalubos, Barriuga Ray. Diloterio Acosta Gare, naga-monitor man sa Fairview, Quezon City. Hidlaw man tada sa lugar nga ina ba. No way, not me. Hindi ko sinaya sa expired nga bakuna. You never know what can it do sa aton nga lawas. Not watching live aga pa diri sa Minnesota State, USA. Thank you, Gid. Diloteria, hambal niya, happy birthday lang gali sa sawa ko bukas, kag sa mga akusta kag Diloteria sa Payao, Binalbacan. Rodora Shoko Raman, Joby Bonares, Eden Abuso, Idol, may nagtubod. Nakibot ko. Idol, bata pa ko kapamati. Naku ba? Dungol-dungol man isang aring isa niya ho. Joby Monares, taga-monitor. Cherry Lens are nice, Araman. Dungol ka karon din abuso karon. Ako kanina isang bata, bako ka pamati na ko si imo. Ara ka pa sa tiyan ni mami mo.
Sige. Kung tinapay na expire, pwede ma-rep, na-extend lang shelf life, but not the vaccine. Ibang usapan. Ay, kadelikado, no? Anyways, why ko yung hadlock sa inyo, ha? News lang ko, kag sa ako, nahibalaan man, according to my research, ano? Kabay pa nga masulbar ni sa aton nga DOH ang ini nga situation, mga ka-aksyon, ano? Ang ako, nag-ibot ko, abi ko, nagpangihi stubang ko. Ang mic malangoy malambot ang kwan. Natubdan gid gamay. Sige, layo. Sige. Ma-relax lang ko for a while mga ka-aksyon, ano. Mabalik kita dugay-dugay sa dugang detalye sa diyaning balita sa Bago City mo. Ining gin kastigo nga kwan nga pulis kunuhay ang suspect. Sige. La City 52. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila,
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptis mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time. No, si Imponing Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan
ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Na masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahing nga drama. Dalagi na mga ka-aksyon, Action Radio Philippine Standard Time, las 8:09 na. May flash report ang aton sa patrol. Isa na naman ka shooting incident ang nagluntad sining ginagabi sa barangay Banago, sining syudad sa Bacolod. Ano naman ning kwan ini? Anong sitwasyon sining matinon? Check nato ng patrol, ano? Sige. Las 8:09 na sa aton sining pagpangalagad. Okay, ari ng patrol naton sining matinion action action dyan, ano? Sa aton sining linya. Goods na aksyonan. Ara na, sige. Samtang ginahulat-ulatan ng patrol. Okay. Ari ng patrol sa Matinion. Okay, di sa kasulod aksyonan. Sige, dali lang kayo may problema sa aton sining area, guro. Sige. Last 8 Jess. Okay, sa linya natin. Action dyan sa patrol may gabi. Kasi naglaga ka sa nag-report sa tuban sa computeran dari mismo sa area sa barangay Banago, to the exact for Riverside, barangay Banago sa Radyo Bacolod. May kansanan sining isa ka shooting incident nga naguntag sinig ng mga gabi. Involvado dari action by biktima isa ka babae ini. Initially mga 41 anyos ang edad. Binkinagat kay alias Alma de la Cruz Option na Brian. Sa subong nga matalingon, action ini nga babae, ari sa padrot sang kwarto o kasi nga kapiterana. Dari sa kainan na gano'ng hambang sa bride. Sa sangging kalapitan, ilisang isa sa wala pa makilalaan o kung ma-identified nga lalaki, nga mo rin naglutang sa iya ko nagbiro, ate. Action dyan? Leo ko bi ulo adjust ang imo sining ba sa cellphone mo be para maulunsindihan kita gamay. This time action Brian. Okay, ara mayugid. Yes, action Brian, no? Sa Japon, ari kami di sa tubang sang computeran sa may Purok Riverside, barangay Banago, Syudad sa Bacolod, kay isa ka babae diri, no? Ang gintiro, kung wala pa matubod o kung ma-identify nga suspetsado, kuning armed men, abi, kumo ining lugar, kung na mga kabalan sa tumakasyon ni Purok Riverside,
daling ka sa may ibang kapitsi, kasunod ka sa may Panago, arin ito may wala. Ang una, dara mo ng Jiggy Village, so wala. Ang tupad siya naman ng Purok Riverside, Action na Bray. And then, may ari diri gamay nga iskinita, nga may trotaytay, nga kabayan, pagtabok mo diri, mga isa, duha ka balay, ay ning sementado nga balay, nga may mga computer, ginagamit nila computeran to sulod, mga most likely, mga pulo kayo, instruction drive. Diri ginlutang ining babae, sining nga gabi, kamtang naghampang, susulod sa computeran. Nakasuksok ni babae isang sando, and then nakashort ini siya, and then ang dito something sa babaw, no, sa ulo at sa nakadaya. May initial kita nga pangalan, certain Alma, no, ining ginlutang sa mga gabi, pero di na-confirm pa nato, most likely lifeless na siya sa bribe, so nga wala nagaginawa. Why na gid? Kasi may mga dugo nga nagalakta sa dalan. Dugangan sa ginabi nga, why na sige dala sa ospital eh. No, why na ginagaw, but sige pa possibly may hari na diri sa initial diri nga pagpalayad ng kapulisan tulad ng pero may mga CDR RMO naman tanga nakaara na subok sa diyan. Actually, kung nakardo, wala diri sa area, no? Wala diri responder. Police na lang diri, kasi butangan na sang cordon ang lugar. Why naging tandog, ining babae, nga ara dira sa sulod. Actually, babae, naging butangan na lang nila sang, ano na ba, ng bangko, na bilang, ng plastic action bribe. Nga mo na ano sa iya, no? Nagapugong dira sa iya nga, sa iya likod abi para hindi sa hilmonon sa gwa sa bertahan kay ining kompiteran niraan kung pasagto ka sa bukid may ari di ulo hagdan mga 4 katapak sang hagdan and then pagtapak mo sa ano mo sang kapat ka tapak diri pa saka bertahan ba yon ang bertahan wala pa ni action ano lang do plain lang gid sa bala bare lang gid sa white bertahan and then pakita mo kita on din sa sulod action na bray no dari sa area mismo sa Purok Riverside, Barangay Panago. So Richard, confirm ko lang, why naging dalang biktima patay na? Naging tawagan pa natin sa ano, sa ano, choco. Para may biktima. Pero magplatikon mo nga mo na yung fact, why naging nadala, buto yung wala na, probably, pero ipacheck agad yan. Sa protocol or shopping. So, ang action ba ang initial action dyan, anong trabaho sa bahay ni man? Ari di nga Iloy eh. Sige, Ben. Naay mo yung gabi, ikaw ang nanay sa ni. Anong ngalan mo kanina? Rosini. Mabakyaw. Anong ngalan sa bata mo ni? Alma. Villanueva. Vilacross, Villanueva. Edad? Vilacross, ang banaya. May pala, isa. Mga kilala ni edad man? 40. 41. May mga prota. 2 kabilo. Ay, nga, ano, gusto ko na. Sige. Tapuso na ni Sir ko, no? Sige. May tapuso na yung police action by Hagayo sa ni Saton. Ano nang iryada nga kompiteran action dyan? Medyo madulom-dulom na sa lima tiniyon? Sa subo mga tiniyon, diri sa gaabi sang inkapiteran, may suga man, no? Nga isa diri, nga sanag man. No? Galing ang problema diri, tuti kalapit para makagawa sila, makadalagan ang suspect agri. Kalapit na dito distansya from the computeran, so hadto dito sa may bangga, sa may highway na din action dry ang laposes ni. Ang palibot dito mga panimalay, may siyanggi, di ganit sa tubang no? Tapos meron din nga tulog siyanggi, madali sa tabok, madali sa ining balay action na balay, kung ining kompiteran. So, meaning, ining kompiteran, lapit lang sa balay action dyan, adjacent lang? Ang ila balay, kina-confirm na to ko din dampi. Sige sir, mag-ala ko dito. May interview lang ko dito sa nanay. Dahil si nanay. Dahil ano ni Brian ni nanay? Diba si Alma nanay? Manicure? Dahil computer, kasi kami na computer, dahil yan pangatag na Gcash, muna sa computer, sa kanagabi, nag-computer. Kaso sa tambay. Pero ano idea mo na yung specific, Why ko hindi sir, kay ako ko naglago manicure ko, wala katupuli ko hapon. Ay siya na ako sa manicure man. Kasi balay mo sa katiner kung tapos sa manicure. Pero ka dali ka siya? O dili ang mapamana? Hindi ka rin dito na nakit. Ang aming wala, wala kami sa pangka. Isa kami sa balay. Dito. Kung dito sa katambay. Pero may idea ka, may kontra na sana. Ay, mong pwede yan, may kontrasa sir. Pero itong istorya, sino ka pamaman niya? Why man? Nana, kibot ko pagbabalo ko gina. Nakiwan mo ko kabalo yung mga kontrasa. Why man? Ano na yan ay?
Tuwa yun lang. Anong obrasang bana yan eh? Ang banayan ay, ano, brand sa banayan? Sa pangargahan, nagsasang mga balas ni Blario. Dali ka ba? Pilang edad Pero sa ay, mas mong naprito ka ng yadana. Anong kaso? Mga duwa na katuig. Anong kaso sa una nito? Naumit sa mga drugs ni. Oh, okay. Ini si Alma, sana dito pong ka mga kabataan niya of the night. Oo, kan mi diya. Bama na lang siya. Ano na dito ba ito istorya? Why man? Kasi nila na yung sabala pangampang sa cellphone nila. Kasi nila, buwa sa nila gampang na di kaya Gcash, no? Kung mag-awagan siya, maling class out siya. Ipay-lipay na siya. Okay. Basta may tuloy ko tambay. Kapuli man sa mga class Navy, manyapon. Ako ang idea mo kay nanay, paano? Kapalo na rin tuwiran ng kumilan, sibot ko. Mga natiruhan, di sa akong nasa computeran. Lagan sa nito dayan, gapuro, ganun isang bulba. Pila ng edad sa mga kabataan niya? Kag ano ni may laki ni? Oo, gani may mga bata, isa gulo ka may. Oo, isa di si Siti, ang isa siyam katuig. Di kasi pinili ko dito. Nang gamay ba na, siguro busong ba ni? Ano ka ngayon? Oo. Siyam katuig, laki. Para tingin? Oo. Ano na, suot na. No, ay man siya kung hindi man sarang kupulupurtiya di sa mga kariyo. Pero ay man sila na nakabisar liya ka ba mo, ah? Wala man. Kurin mo kayo mga amiga na kailan kalalagto. Sabi si Barang Alman, dahil sabi ko sila sa klase, naging sa blaster, naging namin. O ay man? O ay? Action dyan. May mga pictures ka na, basta pwede mo provide. Yes, action right. Sige. So, siguro. Sige. Go ahead lang sa imong interview. Wala man nila yan. Okay, no? Ay, taman kalalagto na, kingot ganito lang, oh. Ano pa lang? Step 9. Ano na ito? Dito sa naman? Ambo, huwag ko kabalogin dyan, sir, ah. May ito, jazz. Ginamag mo lang ko pilitan niya, tayo mag-alas. Gani. Sige, yung kabataan. Gani, bloka bilog. Sila ko lang kung kapakita. Sige, sagot yung mga batay naman, eh. Oo. Kami tuloy sa nasalaga sa balay niya, nagalilili. O ay man? Oo, nga kung ano niya ang sa kay Alma. Hindi ka kayo na, wala sa may nasubsisyon ka muna, yung nag-ibot. Kaya ako naman nakita sa ito, yelo, mayo. Kaya nagandali na. Na kayo, ano nga na? Ayun, helmet ko na. Ano mo ko na ng tira? Pila ka bilog? Ano ka na ko na? Away ko ka balo, away ko ka lupa. Saan na nag-break nga, alam mo doon tayo? Regine. Regine na rin? Babakyaw. Mga pinanidad mo? 17. O yung siguro, nag-break na may edad na gani, oh. Ano po doon, Regine, yung mabakyaw, magsambray, no? 70 years old, amo ni ang Iloy. Sining biktima, no? Sining paglutang nga nagluntad sa bunga gabi. Kung makita natin ang action bray, so sa bunga mga tinion, may ari dari nga mga mga duwa na kumadaan, kaya hindi na ko nakrugkagwa dari. Ari na ang taga funeraria, siguro action bray nagabot dari sa area. So kung gabi, kagawad ng gabi, ay si administrator gali, barangay administrator ng gabi, sir. Gabi. May mga public officials da? Administrador ni isang barangay. Hi. Sige, magkot-magkuton siya kung nung kilala ni si Almani, nung pagkilala nila da, be? Gani, no? Basi, ara ni sa lista, way taga-kuha panguna, no? Pero, ting bana, napatay, na priso, balaya sa illegal drugs, hindi siya, ano ni? Gani, action na, bray. Sir, may identity kami ni Alma, kilala niyo, pero nagkita ka, mas barangay, kung wala man. Although hindi familiar sila. Oo. Hindi masyado familiar sa ila, no? Yung option na, bray. Mangkuto di kimanawa. Ay, sorry. Sa komputeran, be, basi may ara da? Ano kayo na? Ano kayo na? Wala kami sa may nakita. Sir, kay Ari kami sulod. Ano lang batian namon, lupok lang isa ka lupok. Isa ka lupok. Tapos may nagginuan. Wala sa may nagginuan. Huwag itawag. Bata, kay Way makatingit at ka bata. Gagmay lang. Ano ang nakakihan? Lupok lang. Why na? Doon sa wala lang. Di way maglaom na may nagpalupok. Ay nakikip ng lupok para sa nagpalupok. Subong. Palupok lang. Way kami isa pa. Kaya ari kami sulod.
Ang uli, ang akong bata, nagwa. Kita yung tiya ya, nagakulog, ikatuan niya, yata na ano ka. Siling ang gambal kong tiya ya, pero hindi mabatihan ang ngambal. Katikab lang baba, hindi makakambal. Kaya na ngayon sa muling sulod sa ako niya pa si Salma na may pila sa ulo. Siling ko sa di na bunggo ako. Kaya nagwa ko, yun ako namangkot. Hindi nagwa ko. Pagwa ko, kakulog na nga akong bayaw. Kaya na ngayon na lang ko bulig sa puno. Puro Banago, nagpakumulan siya sa barangay. Sige, nagsunod namang barangay ko sa akon sa ambulansya, pakadto dire. Sige, sunod nila ang sunod ba ng pulis, yung mumulsuhan nila, patay na nga akong bayaw, mula ng nakulan ko. Okay na, wala, dito may ginatututuan, sa maglibot-libot. Nakita sa nga akon to hinablos, may kasunod-sunod siya na galibot-libot. Kakadto siya balay, why man ko kakuha niya kung ano to, ang panistoryada nila gina. Amo to nabatihan ko. Nagkasunod siya, nag-helmet na yellow bayo. Ang... Oo, naka-helmet. Pansa ko nun, bukod lang sa lawas, naka-helmet na yellow bayo ya, kamula na. Nagsulod dito. Nagsulod sa gulo sa kwan, kaya nakita si TV. Si TV na ta. Mayo. Nakita man si TV, may aray hinablo siya dagit pa, kaya nga si TV. Pakita niyo na dama yung aray hinablo siya gakwan. Hinablo. Makita na si TV ko, sir, kung may kwan na sa, ay ginaar mo komputeran na. Kay Sir Buyet, kung hindi pamilya, hindi, iya ka, pulis na, komputeran. Pero ining si Bayaw mo, permanent yung kada gabi, may computer na sa. Ay, tapos siya minicure, computer na sa ang pangampang sa. Anong ginahampang? Ano siya ga Facebook or gahampang? Gapulo Facebook ang pangampang. Hindi ang pangidablat ang online dyan ang panablat. Aksi? Email? Namo na ba? Oo. Ang suspect tayo, di nagdiretso na ako. Ang suspect, kaya da ko namin nagagawin, kaya dami to tawo sa gwa. Pag pagwa ganit, pero bakit sa pika-pika na nagagi? Pika nagagi. Liko. Kalindre, liko, pika-pika. Liko sa pika-pika, kaya ito may nagwa sa gwa mo. Muna na yung nakakada sa gwa. Hindi ito familiar sa inyo. Ang suspect, hindi ko lala ko, kita. Sige. Ano ganit pa nga namatay? Ibot nila, Cruz. Yung bayaw yung nagsabay, no? Si Ibot de la Cruz. Dari sa lugar mismo, subunggid lamang gabi. Kung makita natin sa sulod, actually naghahapa ni sa mga ka-aksyon, ining si Alma. Pag-abot natin kay Ina, pag-sulod natin doon sa area, kita natin doon nagkatakilit ang iyang ulo, may pilas na siya lapit sa may tapugo edante, may himo, dako ang posibilidad mga ka-aksyon nga inisa ang palapitan, and then tiro abit. According to sa iyang Iloy, ang bana, sining ni Alma, ang napreso, doon nakatuig ang nakaligad, tungkol sa kasong illegal na droga, aksyon na baray, no? Ang tao to, kinagalakat lang to, or gamotor? Naka-helmet no? Naka-helmet siya. Ang information na to, pag kumangkot na to sa ina, doon may getaway na vehicle sa gwa, no? Okay. May identified like motor get kaya pinaka-helmet, option baray. Pero basta may nakitaan sila, nga doon may nagsakay, yung nagdadalagan, pagkadadig sa gwa. Nga doon nagustot na ka-aksyon sa may napitumitika-pika dampe, and then tidikto nagdalagan pa highway, siling barangay Banago, mga ka-aksyon, no? Sa Cebu, i-check tayo kung may ari dari latest investigation, paton nga kapulisan, and the person of police Major Richard Parito Kekinen in the storya sa aton, according sa ila is ginulat naman lang to, no, ang katapos ang soko o kung ang ihabi action break Bacolod City Disaster Reduction Management Office for proper declaration sa medical bulletin sining persona nga gilotang sining gabi. Ang mga tao sulod pina, di mga kabataan, kalabanan, o itong ambalaton nga doon, wala kita na nakitaan, gate black, nga may istorya, gito gusto nga nakakita sa iling primen, nga naglutan sa mga gabi, even action by according to sa mga malapit sa lugar, wala gid may nakasinggitan, wala may kakapangayos ang bulig, kahit si may na kibot ang tanan silang natabo sa mga gabi. Wala man doon mga dugo. Kaya basta, siyempre kung ulong, go action dyan, tumba ka na rikta Ulo Yes, no?
ulo, tapos kung makita kanina, pero sabay dugol tiya, dagit nga nadagdag sa bangko. At tangkugo, gurun tiro siya, no? Tangkugo, daw mo na ba? Doon na, ang baldri sa mga rito nito, kasi nakatubang, pabla ini sa alba. Oh, okay. Kasi may confrontation pa or ano situation, ano? Siguro pala pagkakita, pagkatubang niya, dito sa tinirap sa Brian. And then, there is may iyang abtang malapit na. Ini nga igo, no? Action na Brian. Ada to may initial, si Sir, okay, wala. Pagkita. Pero pa dati na ako, ano ito na pangalan, resident, tigit na sila sa Riverside, manikulis tayo na siya, and then, kung kaysa, ano man no? May babag naman sa sideline, kumilig-kulig dito sa lugar, and then, diri man siya katinid ang sunday, usually mga parokyano lang man, no? Ang iyang mga customer sa pagpapatinlo sa kamot, no? Kung Quadrabi at Sumbray, piniti Alma de la Cruz. So, kung ako dito natin ang detalye, sininaguntad nga shooting incident sa reklama gabi dito sa area, sa Purok Riverside, sakop sa Barangay Banago, sulad sa Bacolod. Plus report, ikan sa patrol ang tag-iwat sa Bacolod. Aksyon Jan Diaz, sa tutunan niya maka-aksyon sa rin kamangirahin sa Pinas. Sa nabutin pa sa mabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon John sa Flash Report. Sining isa ka shooting incident na naman, isa ka babaeng biktima patay gido sa pagpanglutang Action Firing Line sa Barangay Banago. Ano nga sitwasyon na diriman karon dugay balikan tang patrol regarding sini Action Firing Line. pero ginendoroso tanay sa inyo maka-aksyon ang DTX. Action Radio. Para manda sa inyo sini problema sa mata cataract. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan.
Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ang ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi.
bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Kaya dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagtamog ko dito at that time. Chipo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo.
Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story. Sige, ang update karon sining shooting incident sa Banago, bantayan sa ibang nga public affairs program sa Action Radio, ha? Action Firing Line. Pero dito man sa Cadiz, so puwerte man yung kaluluoy man yung isa ka tuig kag napulo kabulan nga bata nga babayi matapos mapatay kay naigo sa ulo sa stray bullet o kung nagtalang nga bala. Action Firing Line. Why na operahan pa sang doktor kay kung operahan hindi kaya sang bata kay bata pa sa mo. Ang suspitsado ginaosi sa subong nga bantay bukid mga kaksyon. Action Firing Line. Ay nano mga mga tao, ang inyong armas sabi itagob na ang mga armas nyo na kay nga hindi ina halampangan. Hindi ka mo magminanol sa armas kay makapatay na. Action Firing Line.
Ang armas ginatago ina kag ginagamit lang na for emergency use only. Kung ara kasi ital-ital may kontra ikaw nga tuyo ka patsyon o kung ano nga sistema kag hindi makamugani qualified nga magbitbit sang armas lutang kay hindi man kamo otoridad. Action firing line. Tinagpulupalupok kuno niho ang ining suspect gina-check pa subong di pa man sigurado pero may nakapanugid sa pulis. Di tumalang ang bala ho didto ya lumusot sa dingding sang balay nga ini nga ginakugos ining isa ka tuig kag napulo ka bulan nga bata na igo sa ulo patay ang bata mga kaaksyon. Action firing line. Kasi ini nga Disyembre ngini daw kadamo gigakalam ang kamot mo. Magpinalupo kamo da. Abi didto ka mustunga sang kabukiran nga magkalaigo to mga wala animo bla. Action firing line. Kailinit kasi mga tao ni inosente katama na patay sa katuntuhan niya. Action firing line. Ginaendorso ko sa inyo mga kaaksyon ining Fearless comment. Action firing line. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Maayong kabilang kay Arniel Gonzalez, nagamonitor Hil Javier Araman, and si Romy Agsam, si Walking Armory, nagamonitor man, ano? Si Ana Sinoro, thank you, gid, no? Ang iban, Action Bry, nagbuang na si Bongo, kay balaan niya na gid nga hindi man siya magdaog, no? Buka na mo sang balasahon ko di galing kay daw oras ko kwan na gid, no? Lapaw na gid, no? Good PM Action Bry, si Bongo, matsyag ko
keep butas na siya in case ma-disqualify sa ka-COMELEC ang isa ka bong. Gusto na, amo na mga diskarte da, do maabot na gin man mo. Action Firing Line. At sa good evening, delikado mga na-expire nga AstraZeneca vaccine Kay kon bata magkiwi ang kapihak nga guya, kag ba after vaccination, mirian to sang bagos si Ribao. Kadamo ko bala sa oras ko galing, medyo kapangilay gid pabasan ko na basa lahat ang inyong mensahe, pasensya gid sa inyo Action Firing Line. Manamang kagasalam na mga aksyon ni si Action Brian Morden, standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Henovia. Maghilibate naman kita buwas sa mga pang estasyon kag oras mga kaksyon. Mga kaksyon sa din kaman sa Pinas, laboton ka sa kamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!